Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! City Agriculturist Office nagbuya sang dugang ang mga fingerlings sa Iloilo River. Isa si Tatay Rolando Valentin nga makabig suki nga manog pamunit sa Iloilo River. Siya ang aga pa nagbugtaw kag magapadulong diri. Ang mabunit nga isda pwede na masudan kag mabaligya sa merkado. Para sa iya, manami na mamunit sa subong bangod na mintinar ang katinlo sa suba, gani preska ang makuha nga isda. Isa ti ang dre kalingawan lang amon mo. Di isa duhay ko brown la. Ti gusto mo mapiapi man mamunit mi. Kaga pamit pa tinlo niya mo lain sa una nga damo dia basura bla. Di sa buong tinlo na mayo na. Tuma na lang ang iya pagpasalamat sa programa sang alkalde nga paglimpyo sang suba. Mayor ti thank you gid kay ang aton nga river sa buong ti nagtaom niya way na sila nga damo pa basura nga no. Mo ginang ano ti siya makalingaw-lingaw ka pamunit. Ti tinlo na lang taon. Sinila nga aga, ginbuyan sang City Agriculturist Office ang duga nga fingerlings sang nagkalain-lain nga species sang isda. Ini amo ang managat, lapu-lapu, kikiro kag danggit. Manami siya nga klase mga isda, no? That is on the initiatives of our mayor kay halin sang congressman siya, pet project kaya giti na ag he wants nga ang aton nga river will be alive and bountiful, no? So nagbuhi kita aga pagina sang wild nga lapu-lapu, danggit, managit kag kikero. Naamo na nga mga isda atong ipangbuyan. Kag hindi to sila exactly gid fingerlings lang, medyo durolagko na sila to ensure nga mabuhi gid sila. Nagpalabot sang mensahe si Inigo Garingalao sa mga luyag magpangisda diri. Ang aton nga pagpangisda, ang gina-allow sa aton amo ang sports fishing, no? Kag everybody enjoys it. Makita naton kun hapon na kadamo sang nagapangisda dira. People are more aware man sang environment siya kag sa palibot, and also party sa ano nga mga klase nga mga isda, no? And they're enjoying the beauty sang Iloilo River together with the Esplanade. Dako man ang iya pagpasalamat sa alkalde bangod sa mga inisyatibo kag suporta para sa mga programa sa Iloilo River. Very enthusiastic si Mayor, no, sa mga amo sina nga bagay in the banner of food security, and at the same time ang pagkatahom sang river to make it alive. Kay tandaan nyo, isa na ka-blessing nga dako sa aton ang river. Arat na siya mo, hindi na siya nga ginimo-imo lang, no. Kadako sang support ni Mayor. In fact, he was very interested pagtapos namong dispersal. Nagsaka ako to siya, kag ginpakita ko siya nga it was done and accomplished. Kag expect naton nga may sunod-sunod pag kita nga mga dispersal nga matabo sina. Nga ginagaan gin ni Mayor sang double thumbs up nga himuon. Subong makitaan nga paborito na nga tambayan sa mga manog pamunit ang Mulye Luni area. Nauna na ginpahayag sang alkalde sa mga nagapamunit nga ibalik lang sa suba ang mga magagmay nga isda kag padakuon anay ini. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mga pinaka-the best nga mga art directors kag choreographers sang mga nagliligad nga Dinagyang Festival ang nagtingog para sa Dinagyang Digital 2021. Madamo sa mga aktibidad ang balantayan para sa Dinagyang Digital 2021 apang tanan online. Wala na ang school-based nga mga tribo kag indi kompetisyon ang highlights sang Dinagyang. Ang warriors nga makitan gimpili pinaagi sa audition kag tanan ang gimpaidaluman sa swab test antes ginsuguran ang bubble training. Pinasahi man ang Dinagyang Digital 2021 bangod sa una nga tion ang sadto anay mga magkakompetensya nga mga art director kag choreographer ang subong nagtingob para sa kahiwatan.
Why One Dinagyang? So wala kita competition. So nag-collaborate kami, wala competition. Kay for past pila ka 30 years, ara sa amon ulo to compete. Nung isaway na kami sa Lapakanay because of the competition. So that's the goal of the One Dinagyang, One Iloilo, halad kay Sir Santo Niño. Highlight sang kahiwatan ng pre-shoot video sang Dinagyang naging kuhaan sang video sa 7 ka distrito sang syudad sang Iloilo. Diri man makita ng matahom nga landmarks sang syudad Subong. Ang mga warrior nagatiglawas sang istorya sang frontliners nga nagapakigbato sa COVID-19. Actually kadamo gid sa balantayan nila no. For 53 years ang Dinagyang. So 5 judging areas lang kung galantaw sila sa TV sang una. No, so this time kadamo-damo sa mga spots ang makita nila. More than siguro mga 50 or 60 spots, best spots sang Iloilo City ang makita nila. Second, kung ano sang una kadako ang mga props sang mga sang Dinagyang naton, this time sa una gina-widow ta lang or gina materialize ta lang through interpretation of like water, mga obrakit sang tela. But this time ang mga warriors naton nagalusong gid sa tubi to reenact and to do the dance sa ila choreography. Kung sa mga like sa District of Haro, so that the plight of Iloilo, the development of Iloilo, the concept of Mandurriao is the development of Iloilo. So tanang nga building ginsautan sa mga spots, especially sa tower, sa Injap Tower, sa Helipad, may mga warriors kita sa babaw nagsaka gito sila to do the performance and choreography. Sa talan nga mga development sa Iloilo nga mga buildings ara gid sa facade. So wala na kami naga-paint sa canvas unlike sang una nga taga-highlight, we will do the canvas tell a story. But this time the place itself tell a story. Dugang pa sa kasadyahan amo ang iban pa nga mga events, pareho sang Merry Making It Real Time, isa ka dance competition online, going back in time, photo contest sa mga throwback pictures sang Dinagyang 2020, kiay-kiay sang linay, isa ka TikTok contest sa diin ipakita ang pinakamanami nga pagrampa sa kalyeryal gamit ang magandang dilag nga ambahanon, kag patisoy ni Nonoy, isa man ka TikTok dance contest gamit ang halabira song. The goal of this activity is to make Dinagyang 2021 digital interactive to the people who are just watching from their gadgets, from their homes, and not just those in Iloilo but all over the world. So bilog nga kalibutan will enjoy still Dinagyang. Sa pinakauna man nga tion, manging kabahin sang kahiwatan ang mural painting competition. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.